Psych Unit, Second Tag, Since Family. Yo, freestyle lang. Yo, wala sang may makapugong sa mga tinagangaging palagbong kag wala may makalubong sa mga langagin umpisahan, hindi mabonggan pangalan nga sikiwan di na ni mabwantahan nga kung paano mo ko nga kung lagson maabot ang imo nga itsura ng tawa wala sang labot di mo kuya maabot ang akon mga diskarte ang akon mga linya makarabi makarate hindi ka magpate kung paano ko magdiskarte sa kaugalingon ginapaati ko ang badyaw hindi nakalagaw kibala niya man siguro ang tsura kag ang kulor daw karamba kagaw lang ang kulang kung gusto mo ko katubangon di ka na makawelo pa sa akon gani kung ang kontra mo kung ano ko kapag kundi na kaya kanubo ng mga sulat para sa akon paminsaro ng ginadala wala ko may ginsulat kag wala ko gakalipat sa mga linya hindi ko ya parilyo sa iba nga kung ano lang ang kinapamatian para may ara ipugalang pero may kulang pa para sa inyo kaya kung ako ang kontra nyo tama ka humok may gwapo may law ay hindi na bagay para sa akon mga linya ginapasulat paminsarong ginadala kakilat ang akon nga mga linya mga baras ang iba kaya ko nalabakan gani hindi mapungan ng mga tinaga ko nga kung paano magpansahin sino nito doon ay junior ang ginatawag gani hindi ko senior ako na si Kiwan ganit ako ang junior damo-damo na sa akon nga nagtraidor gani mga iposo para sa ako nilaw Imperator ang kulang para sa inyo para makahubog magtayog mga linya ko hasta na lang ko di gani hindi na magpaperde gani makilala nyo ko si K1 okay na si K1 Psych Unit, Second Tag, Since Family. Una ko nga nagtuon ko sa pag-rap since 2009 hindi pa ko Psych Unit ang una ko giging grupo Since Family. Bali sila ginanatibong sa kong sa rap antes ko makakadto sa Psych Unit nga nadiskubrihan ko ni Saiken sa rap battle. Bali hindi pa nasa una nga battle o rap flip top trip rap lang nasa una nadiskubrihan ko sa may boardwalk kag ginkuha ko ni Saiken hasta nga nakalabot ko siya kag wala na ko i-question ng ibang kay si Saiken nagidang nagtibong sa ako nga para makilala ko sa industriya nga ni. Bale hindi lang ni rap sa una ang ako nga talento. Bale nagalinggi ko yang nag-umpisa ko, hindi ko mag-rap, nag-umpisa ko sa crip walk. Hasta nga nag-rap ko, hasta nga natunan ko saot sang teach me how to doggy. Hasta nga naging Harlem boy. Tanan nga hip-hop sinudlan ko na, pero never gid ko nag-rockers. Wala gid ko nag-rockista. Kay sa dugo ko jigid gangster gid. Kag amo na ang ginsudlan ko nga pwede ko atag sa kaugalingon ko nga talento. Wala gid ko nag-skate. Nag-focus gid ko sa pagka-hip-hop. Des ko dahil makasulod, naging idol ko gid sa una ang Salbakuta, si Francis M, ang si Eminem, kag si Tupac na amo ginay sa una mga idol ko. Hasta nga ginapamatian ko lang kanta nila, hasta nga gusto ko na, pero wala ko pa nagapo na kaptan, natugay-tugayan pa kay gamay pa ko, si siyempre daw budlay ba na para sa akon. Kagin nimo kita nga nga best nga para makalabot ko sa muning nga plastada nga maging isa ka hip hop nga rapper. Kag ang mahamba ko lang sa tanan nga sa iban sige nyo lang kung gusto nyo bagid makataas sa babaw kag magtaas level nyo kung okay lang basta prosige lang sa kanta suporta sa local hip hop. Kag kung ano ang problema ay insidyo na lang kag digin magdako ang ulo para sa inyo tanan. Kita nyo man siguro kung sino man nga kada grupo nga may ara nga event, show kung ano man da. Kita nyo man nga pangalan ko perme sa battle nga representan ko perme
Kaka-minibenta lang ko, kay tungod dara pangalan ko. Hindi porke nga taas ko, kung ano man da, di nyo ko pagambali nga baskog ko, grabe ko. Sina lang ko, pero taas ang pagrespeto ko sa inyo. Wala ko sang iambal nga, grabe ko. Amo ko nakabaskog, grabe ko magsulat, hindi ko muna. Kay isa lang ang question sa kagulingon ko. Ang mapatigayon ko lang kung anong may ara ko, kung may ibuli ko sa ipap, kagitipong ko kung ano ang ilunggo. Ipakita ko liwat. Pero bot lang kung makaya ko ba. Sige play. Hey, hey, teach me how to take it, hey. Baby, let's move. What? Can you teach me how to take it? You know why? 'Cause all the girls love it. All I need is a beat that's super bumpin'. And for you to back it up and dump it. Yeah. Put your arms out front, lean side to side. They gon' be on you when they see you hit that dirty ride. Ain't nobody kidding with my bro from on the side. He go by Bubba and he hit that death like thunder. Okay, I ain't from Dallas, but I need town boogie. I show my moves, I make everybody tryna do it. I lead the function and all the ladies tryna spin it. Just do you. Sa grupo nga naghatag sa akon sang munay nga talento, kag isa lang na taga ang pasalamatan ko si God. Kag ang grupo nga antes nga naging rapper ko ang Saints Family. Si Roed, si Kurt, kag ang iban pa da. Pero antes ko magpasalamat sa iban, pasalamatan ko ni kagulingon ko kay ginatagan ko sang muni nga talento nga kung nga naging rapper, rap battle, naging MC. Pero para sa akon dako na nga bagay nga di na pwede matula. Kag salamat sa Psych Unit nga naging isa ko sila nga grupo. Nagsulod ko sa Psych Unit since 2010 nga hasta nga naging subong nga ari naman ko gyapon. Kag salamat sa mga naulihi, kag sa mga nauna kay Buying, kay Saiken, kay Baxtriga, kag kay Tunyo Boy. Kag sa iban pa da nga mga rapper nga kundiin sa subong iban sa amon may pangabuhi na, may iba nga destinasyon, may iba nga istorya, pero wala kami gyapon gagipap. Ari kami gyapon nagatingog, kakamustanay, kada isa sa amon, wala kami gakalimtanay. Kag salamat gyud sa tanan kag sa pamilya ni Saiken nga nagupop sa akon sa una. Nga antes ko naging rapper nga muni. Thank you again. Mga haters, kamusta ka muda? Naguputan tatlo sa isa ka mic para magbiga kag subong. Makilala nyo naman kami, Q1 Case. Nagupod na mo siyempre si GEK. Sis Magla, joke lang kung sa inyo pa matyaga ng mga haters subong para sa mon. Ginasumsuman sa ilimnon, ginakubog ang nagapamati sa mon. Sa isa lang kasyak, ubos na ng tulon. Si GEK ang pinakabaskog na rapper. Diri sa Iloilo ay sala sa earth, patay na ang Ilonggo rap. Kung wala ko din, wala sang gangster ka genius. Kung wala ang akong G, ang underground pa makaluming pamatyagan ko daw love song. Wala ko na namihan sa mga kanta nyo, namihan lang ko sa lagbong.